especially sa linya para mapadali mapatindog ang mga poste. Mhm. So daw Okay, no? na So mula ni bumupon anay, no? sa hindi pagit Ang ginauna gali mga along highways lang. sa highway pa bumupon tungod Okay. kay hindi pagid nakalambot sa barangay ang katapusan namon nga barangay boundary sang oriental kag occidental ang barangay Sangki. Mhm. So wala pagid ma-restore ang kabilugan nga suga o kung power Mhm. sa along the highway. Oo. So Pero tinintindihan ta magkuan damdamo ka gid ang bitaw sa gubay. percentage, Mayor, may 50% na? More than. Mga ara Okay. na ta sa 30 to 35%. Hmm. Okay, Mayor, kung amo sina, ano? So pila gani ka barangay ang hinubaan, Mayor? Bali 13 ini ka barangay including barangay Damutan, ang mga pinakamalayo namon nga barangay Damutan. Hmm. Alin sa proper pakadto sa Damutan mga 28 kilometers. Oo. Okay. So kadto kita be sa mga evacuees niyo dira, no? So I'm sure nga wala na guro sang mga nabilin nga evacuees sa evacuation center sa inubaan? Wala na sa bumupons no kaya nagbululig man kita. Actually atong ginapaintindihan pumuluyo nga kung hulaton naton kag magsige kita sang tangla sa Hmm. bulisang gobyerno, hindi man ni makaya sang gobyerno ang problema naton tanan. So ang pinakamayo nga kita ya maninguha kag magbinuligay kung paano ma-restore makabangon ang aton nga pagpangabuhi. So subong wala na sang ara sa evacuation nagpalawli na sila. Kung iban mga balay nga totally damage na panghatagan ta na. Mm. Pero sa ato nga pagpanghatag nagabase kita sa guidelines bala. So muna nga permi ang mga katauhan man sa kabukiran kag sa barangay hindi makaintindi kay ang paghungop nila nga outright ang balay nga maguba 5,000 ang ilagid mabaton suno sa pronouncement ng aton nga presidente. Hmm. Pero ang DSWD, DILG kag ang ang ibang panghahensya naghatag sang guidelines nga maximum of 5,000 per household. Pero kung lima or more than lima sila nag-iista sa balay. Kung apat, 1,000 per head. Kung apat, Hmm. 4,000. Kung tatlo, 3,000. Kung dua, 2,000. Ang kung isa lang ng gaistar sa balay nga na-damage, 1,000 lang. So ang 1,000 daw hindi gid makakuan. Anyway, nagabulig-bulig kita kaon next week padalan man di bulig ang aton pinalangga nga gobernador kag Mayo kay ang ila ginhatag sa probinsya mga inog atop sin ug Oo. iban pa nga mga Ang kinahanglanon sa corrugated balay. sheet, no? Sheets. Oo. Mm. Okay, so mayo man, Mayor, kay tanan natalapod na ni napangataga na kay balong ko mo may kung isa do may mga issue na nga reklamo kay mataga pero nalista may isa din gani kay LGU nga na cater man namon ining reklamo. What about ya dira sa inubaan? At subong ginuna naton bumupon sang totally damage mayra kita sobra 1,000 ka household na totally damage gid. Kaya mo na no naton na pangrilisan na naton kag sang nagligad lang sang Thursday, Friday nagkadto di ang region OCD Hmm. agod sa pag-evaluate sang gindeclare naton kag ginsubmit naton nga mga totally damaged sa bali tatlo ka kategory totally damaged sa partially damaged kag affected. So ang total nga kabalayan gid nga naapektuhan sang bagyo det sobra 15,000 ka panimalay. Grabe, no? So why ka mo na man record no patay ligad, no? Tiya mo lang na amon bumupon sing napasalamatan sa piyak sang Hmm. bagyo nga hindi ka katindog eh. Oo, grabe, no? Grabe. More than sa lapit 300 kilometers per hour nga igo. Hmm. Pero pasalamat kami nga ang hinubaan gin preserbar sang Ginoo tiya mo nang pangamuyo naton nga wala gid sang kabuhi nga nadagit o kun nadala sa bagyo din. Oo, okay. So as to sa mabulig, dito kung kulang pa, do kadamo sa binulig, basta Southern Negros nga affected eh. Yes, bumbupon sa regarding sa mga food packs subong sige kita gyapon hatagay halin sa pagsugod gid sang bagyo hatagay Hmm. sige hatag kag
diri sa aton sa Banwa Sinubaan, halos tanan nga pamilya o kung tanan nga kabalayan yamo nang order na ako ni kay sa inablang kinahanglan pa bulig nga wala sang pamulitika. Ang tanan nga nagapalapit ka gusto mangayo bulig tagaan. So halos tanan nga kabalayan, halos tanan nga kada barangay aton gid patipon kag gipanagaan naton sang food pack. Okay, sige. Anyway, may kuan pa kita ihan by the end of this January, basi ma-supplyan na tanan kuryente, no? Ang mga kabaranggayan mo da. Isa na siya ginalantaw na kon pero ako mismo sa assessment ko daw hindi kaya. Hindi kaya ni Okay. January, hindi kaya tungod kay ano ni ang mga sa barangay sa mga liblib nga area hindi mo man madali-dali. Mhm. Okay, sige mga kabudlay. Although ti ari na ding na-mention to ginatagi Lilo, more power na sa mayor nangarbulig sa diri sa aton. Yes, so may taga Kapisdi, may taga Antiking electric company, Mm. kagubuang taga Iloilo, ti ari nagbulig di sa amon sa Sipalay Hinubaan, ti dako gid amon kalipat pasalamat sa ila sa Oo. pagbulig nila. Okay, sige, no? So, ano yan, no? So, kita, basta mga maagya kita kalamidad ya, kita mga Pilipino, no? Gabato sa gyapon para nga makabangon kita mo. Yes, bumbupon sa mula man na ini tanan nga mga pagtilaw sa aton way pa kita katibawas sa kon ka tindog sa COVID Mm. kag ano na sobrado ka tuig ng COVID-19 kag na bagyuhan naman kita ulit. Anyway, mga wake up call ni sa aton mga ano na kung kaysa kalipat kita sa Oo. kung sino ang nag-create sa aton kung ano ang purpose nga naging-create kita mo. Mhm. Oo, sakto gina, no? So, mga sinyalis na nga ti dapat dumdumon ta gini siya, no? Eh, kung wala sa Yes, iyawa, so. kita di subong sa babaw sang kalibutan. Mayor, Yes, kantuan ko so. lang ni, no? Kay, ano ko makonsider ini nga election-related violence na, regards sining pagpatay sa kay Ulysses Isik Mahinay. Mayor? Yes, kami sa local party, ang local ang ano na Partido Asenso Hinobanon, Oo. ang officers kag members kag even ano na nagapati nga ang kamatayon isik isa ka political ano na atrocities kaya antes siya napatay may mga death threat siya Mm. kag ang death threat siya hindi ba lang siya kundi ang iban man nga mga kaupdanan niya sadto anay nakabaton man sang text kaangay man sang iya nabaton ag dito ni sila sang nagligan ng eleksyon sa piyak ni sila mo. Oo. Kag si Isek ya isa man dito ni siya sa piyak sang nagligan. Kag nagbalik siya sa aton sa Partido Asenso kaya nakita nag-rate kita o kung nagpundar kita sa isa ka local party. Kaya nakita niya nga ang aton nga panawagan kag ang kausa kag ang vision and mission sang local party Mm. makapaayo gid sa Banwang Hinubaan. So nagbulig siya artili nga bulig kag very aggressive siya no sa pagpatigayon bilang isa ka barangay development facilitator kag Mm. tungod sa to isa na siya nga siguro nakita nga daw ano siya so may mga pagpamahog sa iya mga text nga kuhaon kabuhi niya kag tiway man to sang nalipod sa aton kay ginsere sa aton kag ang akon advice sa iya nga maghalong gid Mhm. galing kay ginatik for granted ya lang ang aton ba lang ang mga advices sa iya kag wala kita maglaom nga naglambot gid sa pag-utas ng kabuhi niya. Oo. So, Kaya ang gina-kondenar ninyo ini, Mayor? yes, 100%, 101% ginakondinar naton ni Bumupons. Tungod kay grabing paninguha naton sa Banwa Sinubaan nga makilala hindi lamang sa probinsya kundi sa bugos Pilipinas. Kadamo na Mm. na di kaladto di kay Hinubaan na nakahimo kita sang isa daw tourist destination na subong isa one of the ano na kay ang pangabuyan sang pumuluyo di Hinubaan ang industry di pangumam lang kag pangisda. Mm. So sa pagpungko nato nag-lay down kita sang napulok agenda kag isa dira ang aton nga tourism program ag subong gamat-amatan ni boom ang tourism programa naton dire pero ti amo na nga siling na konti kun
sige ini nga nagahatang sa kakugmat hindi lamang sa pumuluyo sa Banwa Sinuban kundi mismo ang mga turista tas no pa din mapalapit di ko nung mabatianan nila nga pinatsanay ang mga tao di. Mm. So Okay, amo tito kay na iso siya. ganing ali sa nagpatay sini no. Although tido ay din na cover sa election period kay last January 6 no. January 9 nagsugod ang election period no. Sa tubang gid sang balay kay kadtuan gid sa balay nagli mayor. Yes, gapungko siya motor, gawiya sang Mm. cellphone siguro ga-text siya siguro ti ang nagtiro saya ti way man mga sobra man lang isa ka dupa ang distansya. Mm. Ti butingan nun kunin mo lang taon, si Isik, kumpiyansa siya, tungod kay nagtiro siya, kilala ya. Mm. Iti, kung ikaw bing nga tao nga may detrets na ka, kag tapos may mapalapit sa imo nga hindi mo kilala, kundi malarma ka, Mm. o ti kay kilala ya lang, kundi di pawala lang siya. Wasak Mm. balo nga, ti. Ni armas Ano na na. to guri, Wesak Balo. Mm, mm. Okay. So anyway, so anong imo latest nga directives dira sa imo nga hepe sang hinubaan? Ati subong ano na halin pa sang nagligan ng mga inadlaw gina kuan ko ang ilang development sang ilang investigation, although progress man subong investigation nila kag may ginahimo sila mga ano na partially nga ano ni may ara na sila nga identified na nga Mm. mga person of interest bala. So Oho. lantaw na hindi ko lang mahambal sa kanginan Yes, yes. Bumbu Pons basta ang ano na sang kapulisan ga action gid sila. Oho. Kasi So ang basic ano isa man very sa mga tunaan bagati ipedalom ko muna sa hotspot no sa sining pagsugod sa campaign period na or this election period. yes, oo, isa man na nangayo man ko sa Philippine Army kag of course siguro kung anong development sila nga semana Mm. basi maka-connect man kita sa iban nga mga ahensya nga ano na nga dapat mabuligan ay para masolbar ini nga problema. Okay, sige. Mayor, with this, no, thank you again sa cinema information. At least, ano, nakakuha kami sang balita na sa imong hinubaan sa Banwa, kasod man sa paglastas ni Bagyo Odette. So, mga 1 month na buwas, no? So, durong-dumon tagi din eh. Kaya mo na yung pinaka-worst Yes, siguro, no? bukod. Nga halit mo na sa aton for the last 2 years. Teri kita sa COVID-19 pandemic. Mayor, thank you, Ged. Yes, madamo gid salamat Bumbu Pons sa maayong gabi sa imo kag sa imong kopdananda kag sa bugos nga tagpalamati. God bless us all. Okay. Salamat Bumbu Pons. Sige, salamat. Mayor Ernesto Estrao, no, sa Banwa sang Hinubaan. Itala ko na lang na yung pagpatay di sa kay Ulysses. No, kay daw hindi amo bala kay kwansa no nang noted sa ngara saya sa isa ka political party, local party sa Hinubaan. No, pero gipatay sa balay niya pa iya mismo. Muna bla, so kung may mga death threats kita, no, halong na kita, doble halong na ta, no, i-safeguard tagid ang kulingon ta. O pwede man na nga report sa kapulisan da, no, kay para nga may kwantabla, no, may balasulon ta kung ano sino may tudlo kita, kung ano matabo sa aton. Hindi kita magsalig sa sining panyempo. Kay gamay-gamay mo lang yang aligdaya tapos sagid, oh, especially sa sining pamulitika. Kung mag-amo ni, hindi lang hinubaan, but damo pa kita na-identify di nga mga banwa kag syudad nga NPA infested. So pabalaan tadi sa kuana sa bahin sang pagsinapol sa Philippine Army kag sang kapulisan ta upod sa Commission Election sa COMELEC. No, ang joint joint provincial peace coordinating council meeting. Sa sining nagahilapit no ang campaign period sa national kay sa local positions. Kag ginubaan tayo matamat na bangon na kita no. So ay nato sila mga evacuation sa mga evacuation centers nga nagatiner kay nakapauli na no sila sa tagsa nila kamapuloy-an. Kay ba nga niti nakapakayo na sa mga balay nila temporaryo kag amat-amat. Hindi mo man napagulpi kiti mas kinanglanon padako nga kantidad sang kwarta sa kuryente sa especially hinubaan ti sa mga remote areas sa mabuhi man taguro ko ay suga importante
importante may ginakaon kita da, di ba? No, kami ginadasok kita sa ato si tagsa ka mga ba pagadto sa tsanta. Oh, kag isa pa yun sa mga concern naton, gusto taman ni no, labuton ang aton nga DNR, Department of the Environment and Natural Resources, do. Kay kabalo kamo ini mga plastic bottle ni bla nga ginasudlan sang tubig, tapos mga plastic nga ginasudlan sang goods nga ginapadala dito sa Southern Negros. Ti kamusta ang disposal sini? No, waste disposal ti basi man dinamo mga plastic to kag maka-create mo ni Japon sang paghalit sa aton nga komunidad. Anong ginahimo ta sini no sa mga plastic basi ginatutdan bala ini, no? So ipa-next na naman nato na. Basta tutukan ta ng Southern Negros da, no? Kag edukarta ang aton sa mga pumuluyo sa ginatawag nga proper waste disposal, especially sa mga plastic, mga bottled water, mga ginasudlan sang canned goods, no? Mga lata ni bla, ginasudlan sang goods, mga plastic ginasudlan sa mga noodles, kung sa kilala ko pa noodles, kag ti sa mga cup noodles ni bla, no? So dapat may insakto kita pagaboys na da. Di pa tapos sa kauna boy talang ko din no. Dugay na sa madunot. No, ang ina nga mga plastic. 11 minutos sa kaligan sa taknang kalas 8 diri sa ato sa Riga pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Pabalik ta, may mga reports pang aton sa nga mga reporters, no? Sa patrol sa kay Bombo Carla mi defensor kag Bombo Rainsel Pama. Matag na tanay mga panumdom, balik kay kita pagkatapos ginamang sini. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala ka
Mahitabo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang Joy Bacolod. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Sa Pamradyo Bacolod Philippines Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa takna alas 8. Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan sa Zona Libre. Doon nagkuha naman ang aton ng internet bumukim, no? Turong-turong naman ang mata niya, no? So, problemado pa niya sa subong. Dumatsagan ko bla, since nga tinunto ang signal sang sang internet, ha? Dawa niya mong pawan sa subong. Ang buto nung plano niya sinabi prangkahan yung kumibi. So kay nagaugtas man ang mga viewers naton sa sa Facebook kag sa YouTube. No? Hindi man estable ang ilang pagpamati, no? Because sa connection naton kag naga bisyo. Subong doy man kaulan. Mera iya isa ka tawag sila gani, no? Isa ka telecommunication company mag-ulan, baldado man ang signal niya. Kasi kung di ka nakita, dapat umulan, umaraw, no? Ikaw pa rin magpakailan man. Sige, no? Dire kita sa mga balita na to, no? Sa bahinsang patrol. Kaya nakuhaan ko, doon naman nyo itong operation to sang aton nga kuhan, nga mga kapulisan sa may syudad sang San Carlos. No, ini matapos iya makabanan nga nakakuha bla sang worth 10 million pesos nga suspected shabu. Ambot ano na to, napatest na to Bombo Carla kung bala tuod man ginto methamphetamine hydrochloride gidman ato or shabu, no? Atong nakuha sa high value individual, no? Sa pagmuno ni Police Lieutenant Colonel Misahon, sudad San Carlos. So ano ang payag dari sang PRO6 naton, no? Subong daw sige lang sa Lunes i-try ta nga maka-interview sa kay Regional Director Brigadier General Flynn Ikol Buli or Iwol Buli Dungbo. No? So parang makuha naton, no? Makuha man ato nga ang iyang side team ay lang ara ang spokesperson mo General, no? O, general ka na pero hindi man Japon malabot, no? Hindi man Japon may interview, no? Isa rin mga mga region director to may mga kaintuan man, no? So, siya lang ang kwan, siya lang ang ang general nga hindi malabot. Si pamuspusan gito labot to, no? Sino si Miranda, no? Labot man to. O, tingnan sa nagbudlayan tao. Sagdang latest, no, nga development sa ni makabanan sa siring nakuhaan sa 10 million pesos award sang shabu dito sa syudad sang San Carlos. Sa report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, may gabi please come in. Yes, Bombo Pons, mayong gabi, no? So, Bombo Pons, ginpanginbulahan, no? Ang accomplishments ng San Carlos City Police Station sa PRO6, bangod nga ang ila sini nga top 1 priority target, amo ang nadakpan, Bombo Pons, so kung ang ila sini nga high value individual dito sa area sa nga San Carlos, nadakpan nila, kag nakuhaan sa nga sobra 10 mil, no? Sa nga 10 milyones. Milyones, no, nga worth isang suspected shabu Bombo Pons, no. So ini nagapakita lagi, no, nga nagahatag gid sang effort ang mga kapulisan na Bombo Pons o kunang operatiba sa ila sini nga operasyon kag nakuha gid nila ini, no, ang 1.5 kilogram nga illegal drugs. To imagine Bombo Pons kung wala ini nakuha, ati ini ma-distribute gid ini, no, sa iban nga mga syudad kag kabanwahanan diri sa Negros Occidental. So isa na diri ang hating kapatid kun way nakuha bugid gani Bombo Pons, no, kung kaga mo na-mention nga daan, no, ining si Police Lieutenant Colonel Misahon nga ini siya ang nadagdag sa mga illegal drugs sa area sang Kanlaon kag sang area sang San Carlos. So siya gid ang nagahari-hari gid nga magbutang, no, sang mga illegal drugs Bombo Pons. So maayo man ti nadakpan ini ti amo na, no, aging kalipay gid sang PRO6 ang ini nga accomplishment sang San Carlos City Police Station para at least matubig pagid ang iban pagid ng mga kapulisan nga maghimo pagid sa ila sini nga mga
ila sini nga mga port gid Bombo Pons no sa ila sini nga ubra. So ini Bombo Pons pasanyugon pagid nila ila sini nga operasyon no kun anhan gid nila ila sini nga operasyon sa mga iban pagid nga mga naga-engage sa illegal drugs nga madanlog bala kay muni ko kaisa no ang rason isa sa mga rason kung nga hindi ni madakpan ining mga madalagko nga mga drug personality bangod nga ini sila madanlog Bombo Pons. So pasanyugot pagid sa mga kapulisan ang ila sini nga pag-imbestigar kag pagkuha pagid sa mga information regarding sa ila sini nga target no nga mga drug personality Bombo Pons. So nagapasalamat gid ining si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa pumuluyo man bangod nga nagahatag man ini sila sang impormasyon sa mga kapulisan kag ini Bombo Pons nga sigurado man sa mga kapulisan nga ang identity sang mga hatag impormasyon matago nila no may security man ang mga nagahatag sa impormasyon Bombo Pons kasi basi ko may naga-hold pa ni sa iban ni Bombo Carla. Amo pagid na Bombo Pons no kay ginatagay na padaluman pagid nila ila sini nga mga investigasyon sa mga madanlog nga mga targets bangod nga base ko tuod nga mayara sang may naga-uyat ni sa mga drug personality Bombo Pons amo nang rason kung madanlog ini sila ti ang iban nga daan mga bag-o lang pero grabe gali Bombo Pons may mga tinago parehas sini sa nadakpan sa San Carlos City ining si Rizaldo Bombo Pons Jose no Bombo Pons siya sa sino ganito sa Rizaldo ano gani? Jose Rizaldo Bombo Pons. So ini siya wala man ini siya Rizardo. Bombo Pons si Joel Rizardo. No amo nang iya sini nga pangalan no kun ini nga high value individual sa syudad sang San Carlos Bombo Pons. So ini siya hindi man ini siya no drug watch kun wala man ini siya sa drug watch list sang kapulisan before. Pero sang na-monitor na ini siya from 2020 to 2021 amo ni nga natigayon gid siya madakpan sa una nga bulan sang 2022 so far amo ni ang pinakadako gid nga nakuha nga mga drugs even before Bombo Pons meron na sang mga nakuha nga mga illegal drugs nga mga dalagpo no ko na labot man milyon ang worth asang illegal drugs pero sa subong nga 2022 amo ni ang mayara sang pinakadako Bombo Pons so far amo pa lang ni ang mayara sang pinakadako nga nakuha nga worth asang suspected upon illegal drugs Bombo Pons. So Bombo Pons matian mo na nato no ang payag gikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sa panginbulahan gid no sa aton nga Regional Director Police Brigadier General Flynn E. Dongbo ang kapulisan naton kag ang mga operatiba naton dira sa Negros Occidental specifically dira sa San Carlos City kung sa diin na nakuha nila ini no ang iyang top priority nila a high value individual dira sa San Carlos City last January 12, 2022 kung sa diin na more or less 10.2 million worth of suspected shabu ang nila nakuha kung sa diyan na nagabukat ini sa mga more or less 1.5 kilos. Dako gini na ang accomplishment kag nagapakita nga despite nga bago pa lang nagsunod ang tuig 2022 nagapakita ang ang aton nga mga kapulisan kag mga operatiba dira wala nagapabaya no pag-abot sa kampanya naton kontra sa illegal nga droga. Padalman naton nga sitwasyon kung sa diyan na hibaloon naton kung sino pa ang mga posible kaupdanan sa suspetsado no nga nag-engage sa illegal nga droga para in case nga ma-identify na naton kung makakuha pa kita sang dugang nga mga ebidensya maka-launch na naman kita sa police operations against sa mga kaupdanan sila. So far wala man sa record pero amo na syempre once nga na-identify na sa mga kapulisan naton nga nag-engage sa illegal drugs so ginasubaybayan naton niya that's why nga nakakam up kita sang police operations considering months before, ginabantayan na natin ni siya, no? Ginasubaybayan na natin, that's why nga naka-launch kita sa police operation. So far, nung last year, may mga dalagpo man kita ng kadaladakpan, so for this 2022, amo na siyang pinakadako nato, no? That's why nga ginapanginbulaan din nato ng mga operatiba dira. But of course, despite sa aton accomplishment, wala kita nagapahuway, no? Sige gihapon ng aton nga collaborate sa aton nga partner, which is yung Philippine Drug Enforcement Agency. Then of course, sige ang pag-monitor sa aton mga kapulisan.
Pagkatapos sa operation naton sa illegal drugs, sige-sige kita dira ang aton lang effort dira is makapakuha pa kita sa mga additional information as to the identity kaga mga transactions ng mga individual nga involved sa illegal drugs. Pagkabot sa away naton sa illegal na droga, kinanglan gid nato ng suporta sa komunidad. That is why nga sila man mismo mag-aligmat sa ilang mga tag sa kalugar. Kag once nga may na-monitor sila, may naibaluan sila nga mga individual nga nag-engage sa illegal nga droga, secretly paibalo lang nila ini sa nearest police station naton para matagaan sa aksyon. Once nga mag-report sila sa aton mga kapulisan, ang ila informasyon nga ihatag will be treated confidential and ang ila identity itago lang na sa aton mga kapulisan para wala sa may makaibalo. Sa aton mga kapulisan, dapat sige-sige lang ang aton operations considering amo na ang aton kampanya anti-criminality and illegal drugs. So despite nga may dako kita ang accomplishment, dapat hindi kita mag-untat diri sige yon pagid nato ng aton kampanya kontra sa illegal na droga. Aha. Dumayo ni Bumbo Carla nga parugod kay Enero pa lang una nga bulan dako na 10 million na pesos towards ang drugs. Amo gid gani Bombo Pons so mayo ni nga panugod so kabay pa Bombo Pons nga magkaladakpan na ining mga madalog nga mga suspetsado last year Bombo Pons nga wala nadakpan sa mga kapulisan. So kabay pa nga ini sila magkaladakpan na para matapla na gid ang dagsa sang mga illegal drugs diri sa aton nga lugar Bombo Pons. Ano na tong status ni Jose to gani? Bombo Pons? Ang suspect to bla nang status ato? Yes, sa Bombo Pons. So, ini siya napasakaan na ini siya sang kaso Bombo Pons. Pagkabuwas nga adlaw sang nadakpan ato siya Bombo Pons, ginpasakaan gid ini siya sa gilayon sang kaso kag amo man ang iya sining live-in partner bala Bombo Pons nga nakapalagyo ning si Compassion Bombo Pons ginpasakaan man sang kaso Bombo Pons. So, ara na ini siya sa kustudiya sa San Carlos City Police Station pag ini siya napasakaan sang kaso Bombo Pons. So, napa-check na to nila sa crime lab ang droga nga nakonfiskar to. Tuod yung mga droga to para mapatihan man sa aton nga mga tagpramati So, Bombo Pons mo na aton sini nga i-follow up kay that time Bombo Pons wala diba, pa sang nato yung declare to suspected siya boom lang to. Yes, Bombo Pons. So, paano ta-confirm nga droga gito kuno ay tatugin pa crime lab? Yes, Bombo Pons. Amo pa natin nga pag-check karo kay sa time niya nag-check kita, wala pa sang final gin nga o kon wala pa sang result ang ila siningagin sa crime lab ng mga illegal drugs sa suspected. Kadugay do kasan upato na operato nga naan Lunes? Yes, Bombo Pons. Sige para prove tagid nga amphetamine hydrochloride ato. Yes, Bombo Pons. Sige so ibaloon ta na so kuan siguro Bumbo Carla wake up call mo ni sa mga kapulisan naton the police station sa Bilog Western Visayas. Sundan nyo to si Lieutenant Colonel Isos Misaho kay ang gibuslan niya galiway nakadakop sini siya amo pang nakadakop. Bombo Pons, yes, Bombo Pons, Kaya before, ang kaning nga daan ang ila, sining target from December, ang different siya nagpungko dira, sa bilang hepe sang San Carlos City Police Station, amo na niya ang gina-operate sa mga kapulisan, kung gina-monitor sa mga kapulisan, ini natigayon, nga badakpan sining year 2022, January, Bombo Pons. Sino nga ni binuslan ni Colonel Misahonda? Si Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, Bombo Pons. Anong tabo to kay Baybayan to nagpamalaybay na lang to sa away sa nag-operate lang ko da? So Bombo Pons mo man nga aton sining nga nakuha nga nag-operate man ini sila o kung bantayan man ini nila ang ini nga suspect sa Bombo Pons. Sige so anyway, hindi lang droga ang tutukan batang krimen mo pa ni kag election period pa subong kampanya ta sa gun ban kado damo nang kaladakpan na gun ban subong amo gani Bombo Pons masubra na sa apat ang mga nagkaladakpan nga mga nadakpan nga nagbayula sa 10591 Bombo Pons may mga bisnis sila nga
mga armas, no? Idubalin sa data, Bombo Pons, ay nahibaluan nato ng area sang Kabangkalan. Amo dito ang may pinakauna nga record, no? Sa Kamalekyan ban, ini sa Bombo Pons, sa dakpan, ini saya sa checkpoint. Tapos the rest, Bombo Pons, ini sila, nadakpan, ini sila, bangod na nagmaoy, kag nakuhaan, ini sila ya, sa armas sa Bombo Pons. Do bilog ko nung Visayas, do mga 60 na? So, Bombo Pons, sa muna na subok ang record, no? So, grabe gid, dati ang mga nangga, sige-sige gid nga panugyan sa mga kapulisan nga kung pwede ipaiway ang pagbitbit sa mga armas sa Bombo Pons, no? Bisan pa nga may aras ng dokumento, ipaiway gini ang pagbitbit sini Bombo Pons kay hindi sila pwede magbitbit. So, ang mga uniform personnel lang gid ang pwede makauyat sa mga armas sa Bombo Pons. Sige. Bombo Pons, may nang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall nagawan sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Oras sa Bumbo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8. Sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan. No, so listen, kanina no mangin emplo ang San Carlos City Police Station, no, sa mga police stations, 19 municipalities and 12 cities, no, sa probinsya sa Negros Occidental. Mo ni sa gali ka dalagko, no, hindi lang ni guro milyon, no, pati ka mo hindi lang ni guro milyon, but basi kon bilyon pa ni, or masobra pa sa bilyon ining shabu nga nagalapta Negros ato ko nagalabay diri sa aton sa may bahin sang probinsya sa Negros Occidental, no, kag sa syudad sa Bacolod. Imagine 10 milyones pesos, no? So hibaloon nato na kung balati na kuan man to, no, na paidalom na to sa test, no, sa crime lab. Di ba na okay naman naton crime lab diri sa Nupo kay para ma-prove naton nga indeed isa ka methamphetamine hydrochloride o kon shabu. Ang nadakpan kay ti basi bala kon drama-drama la bala kag istorya kuris-kuris ng tabla. Kag walay magli isang kamatuoran na kag hindi man iya shabu, help hindi lang, no. So hibaloon ta, no, ini makabandugang sa pag-follow up ta sa San Carlos City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Dito na report, no, ni Bombo Rainsel, may mapanumdom pagita, no. Balikan ta lang, no, San by Bombo Rainsel Pama. Kay ang coverage pala sa Sineco from District 1 to District 5, no, hibaloon ta ang kalabuon na, no, pila na porsyento na energize na naton ang mga lugar nga nasakpan sang Sineco kasunod sa paglaslas ni Bagyo Odette, isa na kabulan buwas nga adlaw Enero 16. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang prevent Nga pagpalagad, 47 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. Katonta, katsikonta, no? Halos ka ba na neguro, lapit-lapit, neguro 98%, no? So far sa mga complaint rin sa aton, daw ay na magkikita sa may nakita pa, no? Kag na ibaloan pa nga nagmensahe dire, nga why pa sila supply sang kurente, no? Sang Seneco, no? So i-check naton from District 1 to District 5, sakpan sang Bago, sang Salvador Benedicto, Murcia, Bacolod, Talisay, kag Silay. No? So, munisa ang nasakpan sang Central Negro Selected Cooperative o konsang Seneco. Na-interview ni Bombo Rincel Pama ang Co-op Promotions Head, no, si Ma'am Malu Parroco. So, kung i-check nato na kano mga mensahe dugang sinidre, no, sa mga konsumidores. No? Teka-check din naman kita nga bagyo ini. So, why ni ginhungod sang Seneco, no? So, tis nagtahaw naman tong iba niya daw pertig diyang bilta nila daw guluwa kuno sila spanit nila, no? Tapos nga tiway pag nung balik ang supply sang suga ay ti siling ko to gani niligad si kutay okay ka lang ya kay diri ka sa Bacolod. Why maguba balay mo ay kunano ay kanapatsan sang relative mo sa pamilya mo pero mga utod to sa Sipalay lang tawan yung bla. Ay no baan kabangkalan o kasi ano iban way pa ni mga kurente. No, hasta subong, no, isa na kabulan. Oh, mamersa pa kamo ya, do mo na bla, do ka unethical, no? Actually do overseas gani kuno to, pero do na kuan man do nalipatan man niya man ang pagka-professional niya. Do way man sa pinanilaga, no? Oh, check nato si Bombo Rincel Pama, makabaran sa ato sa mga kautunan sa patrol. Bombo Rain, mayong gabi please come in.
yung gabi no ginkuan naton assessment no ang natuhoy ni sa mga kuryente sang Sineco bangod sa paglaslas ini sang bagyong Odette Bombo Pons sa nagligad na tinuig Bombo Pons no ang status karon sang Sineco no o kung na-energize na nga mga kuryente no good news sa Bacolod City almost 100% na ang na-energize dire Bombo Pons. Apang may ara ko ni kung kaisa no sambal ni Mamalu no may kaisa ko nung interruption pero ginapadayon na nila no nga ginakayo agad nga mahatagan man sang suga no ang pumuloy sa Bacolod City. Ang ikaduwa Talisay kag ang Silay City 98% na Bombo Pons ang na-energize no doon na lang ka porsyento fully energized na ang Talisay kag Silay City. Ang Bago City, Bombo Pons, 95.6% no ang na-energize na dito. Kag ang Masubo, ang Don Salvador, Benedicto, 80%, apang Bombo Pons, ang 20% na dire, no, medyo malayo nga mga poste, no, ini ang ginaproblemahan pa nila sa karon kung paano ini no mahatagan sang focus no bangod sa malayo ini ang mga poste Bombo Pons no sang Don Salvador. Ang Kabangkalan City no Bombo Pons wala pa update si Mamalo bangod sa tuman gid didto no sa Sornabahin ang pagigo sang bagyong Odette. Sorry at hindi naman na cover sang Sineco. Ang cover niya sang Sineco Bago, Sabado Benedicto, Murcia, Bacolod, Silay, Talisay. Mula na Bombo Rain. Yes, Bombo Pons no amo lang naging hambal ni Mamalo pero nadala nato na pamangkot gindugang nila nato Bombo Pons. Iya man ni ginapasalamat no Bombo Pons no ang pagbinuligay no ilabi na ang mga lineman naton Bombo Pons no nga nagabaka-baka no agud mataghan sang suga ang aton nga mga pumuluyo kag ang mga linya sang Sineco no Bombo Pons. Isa pa sa gintuad man no ni Mamalo sang co-op head sang Sineco no may good news Bombo Pons. Siningawit Bombo Pons iganunsya nila ang pagnubo no mayara pagnubo sang bayad sa kuryente no Bombo Pons pero wala ya pa ni gin state no kung saan nila i-anunsyar pero ginambalya sa masunod nga semana no Bombo Pons kag ini ang isa ka pabor no sa aton pumuluyo nga maganubo ang ilabil no sang suga kag ini man ang iganunsyar sa masunod nga semana Bombo Pons. Pamatian bala naton Bombo Pons ang pahayag ni Mamalu Parokon co-op head sang Sineco Bombo Pons. Inyo nang assessment no sa aton nga sa Sineco regarding sa mga na-energize na pala, ma'am. Sa energization nato mayong gabi sa aton mga tagbati sa Bombo Radio Bacolod ang aton subong nga status of energization sa Bacolod City is almost 100% na naubos na naton pang mga areas dito sa Bacolod although may kitay na mga ng areas na isolated na siga troubles man nakatabo those are just unscheduled power interruptions. No, ang naman yung mga aton dahil ka ng aton Talisay, though almost 98% na sila sobrang na, no? Ang aton mga area offices Talisay sila, ang Bago, I think daw 95.6% na and ang aton na gito mo nga ang aton na gitong problem is ang aton na Don Salvador Benedicto kay daw 80% sir. Kamusta yan, ma'am, ang Kabangkalan City, ang mga naigugid wala, ma'am, sa bagyong Odette? Kamusta na tong kuryente nila, ma'am? Actually, sir, daw wala. Pag ito naka-update, believe daw, month, siguro, kasi grabe, ang sa ina, although may mga sugat man some areas, but ang malayo, siguro, I think grabe, ang ila nga iba, according sa nila, okay, sobra, in a way, ang ato, not forecast, na sa iba na ilang-cooperatives, nagkatuloy man para sa pag-restore sa mga ato open sa na schedule. Yes, sir. Pero susubong, ma'am, sige, yapon ang pag-energize sa iban pang hindi pa fully energized din yung mga lugar. Actually,
Kini ang problema na sa Salvador kay kalagyo sa mga puso sa kadata ng taas next time. But sa atin ba already a good thing, siguro kay that was the first day na natin nga Delta. So I hope sini nga mainadlaw, may mga nadugang naman natin. But sa Bacolod, sir, almost 100% na kita. Okay. Sa atin mga public mo, may good news actually po. Yes. I think that ako sa inubo sa aton nga power rate per hour. We'll announce next week na by Monday. Kaayo, no? This is a blessing to us na napagamay na ang aton nga rate. Kaya problemado gid but signal, no? Buburay ni wait mo ng mga mayong balita kay ang Salvador Benedicto na lang coverage ang Seneco mo ning medyo hindi pagid majority, no, nga nabalik ang supply kay ang pagdubo, no, sang aton nga kuryente. Enjoy taman ni guro gurong nagabuild nga maximum sang 2,000 basi tag 1.5 na lang, sa tag 1.5 basi tag 1.2 1.3 na lang ni. Yes, amo nang hulto nato, no, balsang Seneco, no, maganubugid ang bill sang suga, no, hulto na sang aton nga mga pumuluyo, bangod ako man ang mabulig, no, bangod sang sining pandemya, no, sa aton nga mga budget, Bombo Pons. Okay. Sige. Ini si Bombo Rincel Pama nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat sa kay Bombo Rincel Pama. Sa mapag-check naton sa Bahinsang Center Negros Electric Cooperative o konsang Seneco. Asto sang ilablan ni nga na energize nga mga lugar, no? So mayon na at least, no, 1 month halos diri sa Bacolod 98% na. No, nga na energize ang mga lugar matapos nga ti ikay mo to na agyan naton nagkalatumba nga poste, no, kalautod nga mga nagkalaguba nga mga kontador, nagkalautod nga mga kuryente, nagkalaguba nga mga balay. So amo ni sila, no, so na halit yan ni Bagyo Odette sa aton. Pero ang aton lang sa nadra, no, sa didri makabanan nga kung ano mapagtilaw, no, nga na-experiencean sa naton, no, may kuan kita bilidag kita nga pakigbatuan ini ang mga pagtilaw. No, so ang sa sorte speaking sa Kabangkalan, no, iyan ang kanuseko ni Slada mo. Ala kasi yan na Kabangkalan basta area sang sur, no, masakot akong coverage sang Nuseko, ito yan medyo madugay-dugay pa, butang ta mag-isa pa bulan, no, until February, no, nga mabutangan sila sang supply sang kuryente. Kung diri ka sa syudad nagapauli, no, anyway, budlay magid ko ka kuryente kay subong salig na lang tanan more on technology, no, kita tino pakalipatan ta panghugas ang pinggan, no, tig-ang, no, panglimpyo sa palibot ta, bagod lang sa sining influensya sa technology sa aton. Gakabangaw ka ginangalangawan ang mapinggan ta eh. Ti ang kasi resulta barakol gid, no, ni mama, ni papa, ni nanay, ni tatay. Ginuuna niya pa ialantaw sa kwan sa Facebook kaya daw kung magturo saot-saot daw. Maguro upload. Kag gina-upload. Kag ti ang pinggan way mahugasan. Ang mga kaldero, no, way mahugasan ti nagalagob man ang agi sang kwan eh, no, sang halanot siya eh. Gabiti. Wala bla ni never kita ang paluhin sa totally, no, sa mga technology yan nato, especially subong. No, so hindi ka tuod mabuhi bisa arak kini sa ari kini susunod nga star wala kuryente di kay buhi. No, sa una daw okay man lang na iya gani, no. Pero kompleto sa maumasubong ko ay kuryente ti makwanta man kay rate man Japon no. Lain niya ko ari ka sa syudad. Ti alos kalaban di secluded, no, overcrowded, no, ang ining mga lugar, no, naton dire so ti kinahanglan ta electric fan, kinahanglan ta ang aircon. Para nga makwanta, no, para nga patigunan naton iya makabanan, no, nga mapatawhay ta ang pinsarta kag makatulog kita. Muna na yung aton, no. So ang next na magbantayan naton kay may mga report kita nga nabaton sa bahin sang aton siri nga mga kauturan, no, nga daw data naman ko, no, ang kinawatay sang kuryente. Damo naman kuno nga pangaute, ti kitang gasalo sina, no, systems loss nato na
So kita ang nagasalo, no, sang sina nga mabalayran. So kung may mga mabalaan kamo da, no, nga pangawat sa kurente, sekretuhan ng report, no, sa Central Negros Electric Cooperative. Anyway, may Facebook page naman ang Seneco, no, para nga para nga maimbestigaran nila, no, kuha na sa mo ng pagpangawat pilferage. Di may ara ta pilferage law. May sa ganitik barangay sa Bacolod nga nautdan na gitakod lang ang kurente. No, sige gamit na natin sino gabayad. Siyempre ang mga konsumidores. Ti isang dadakpan kundi sala-sala man sila. Impunto alas 9 ng takla sa gabi sa aton sa riga pagpalagad lang alang sa naton Sabado subong nga presentasyon. Petsa 15 sa bulan sa Enero tuig 2022. Standby na kamo sa Santos nga Rosario. Masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Kita sa Lunes. Ang iyong alagad, Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upapod na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kabugtong aton Ginoo,
Magiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Diyos na magagahom sa tanan. Gikan dito nagkay pasyaliwan sa hukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagatuaw ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gintaban sa mga santos, sa pagkawala sa masarap, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo buot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga kasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa hapon, at sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalanan ang misteryo sa kalipay. Ang nauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging ilo ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang gisburan, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatao ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem, nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami yan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami daog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong akong kinanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo binharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang aming patay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga bayan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo nga Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagdula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus, kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala ba ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami sing kanon namon sa matag-adlaw. Pagpatawan mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,